Kabombo sa bugadlaw, ginobserbahan sa bugos nga Kristiyanong katilingban ng Easter Sunday. Isa ka selebrasyon sang pagkabanhaw kag bago nga kabuhi para sa katawan. Apang subong, hatagan man naton sang isa pagid kanawong ang kahulugan sang Easter Sunday. Bangod ining pahanumduman nga ang renewal kag rebirth ang mahimunan magluntad sa aton palibot, sa aton nga dunang manggad. Ining adlaw kaangay sang nagapanalinsing nga dahon sa bagong tubo nga mga tanom. Kag mga bulak nga nagapamukadkad. Ining adlaw nagaimbitar man sa aton nga maghimo sang refleksyon sa aton na responsibilidad sa dunang manggad kag buhion ang natural nga nawong sang kalibutan. Ang Mount Karaitian sa Barotac Viejo, Iloilo, isa kabuhi nga testamento sa sininga espiritu sang renewal kung sa diin ang pila ka dekada nga reforestation kag pagbuligay sang komunidad ang nag-transform sang isa karaga kakalbo kag napabayan nga kabukiran kag ginhimo ini nga produktibo kag bugana nga sanktuaryo. Halin sa isa ka bukid nga ginpabayan kag amat-amat nga nagakapatay nga nahamtang sa sitio Dalandanon, Barangay General Luna, liwat nga nabuhi ang Mount Karaitian paagi sa Adopt a Mountain Project sa Rotary Club of Iloilo South nga subong nagamarka sang masobra sa duwa ka dekada nga padayon nga paghulag kag pagprotekta diri. Ginlunsar sang 2003, kaupan ang Department of Environment and Natural Resources akong DENR kag lokal nga pangaluhan sang Barotac Viejo. Katuyuan sang proyekto nga mabalik hindi lamang ang kagulangan kundi pati ang dignidad kag palangabuhian sa mga tawong nagaistar sa palibot sang bukid. Sadto, nag-experience ang lugar sang kapuraot sang pagpangabuhi, pagkaguba sang dunang manggad, kag kakulangan sa nagapangunang nga serbisyo. Mabudlay kaduan ang lugar bangod sa lunangon nga dalan, masami nga pagkatipag sang duta, kagamuman ang problema sa pagpamahog sang kalinong kag kataway. Subong, nabayluhan ang sadto kaging nga duta kag nanginisa na kamatahom nga kagulangan. Madamo sang puro sang kahoy, mga tanom nga nagapamunga kag mga produkto nga nagasustento sa masobra 50 ka mga pamilya nga nagaistar diri. Malapad nga kalubihan, kasagingan kag iban pa nga mga tanom amo nagasustener nga kabuganaan sa parangitanan sang komunidad. Wala man angin mahapos ang pagpanglakaton nga ini para sa pagbuhi liwat sa Mount Karaitian. Kangay isang pag-antos kag pagpangabudlay anay bago ang liwat nga pagkabanhaw sa balaan nga adlaw, nagatubang man ang proyekto sang madamo nga pagtilaw. Napaslawan nga mga pagtanom, paglitik sang duta, mga kalamidad kangay isang bagyo Yolanda kag pamahog nga dala sa mga ilegal nga aktibidad nga nagaguba sa dunang manggad. Apang, paagi sa paghimakas, kag buligay, kag pagtuo, nagpadayon ang komunidad, kag mga ahensya nga nagabulig sa ila. Ang kahulugan sang bayaningan ang ginagapangunang nga puwersa sa kadalagaan sang proyekto. Natunan sa mga residente nga proteksyonan ang palibot, kag magpatuman sang sustainable nga pamaagi sa palangabuhian. Hindi lamang ang dunang manggad ang liwat nga nabuhi, kundi pati ang pagtuo kag pag-isa sang komunidad. Ang pagtukod naman sang San Isidro Labrador Chapel ang nagpapag-un pa sang pagtuo sa mga residente. Sa chapel gina celebrar ang ilang pagpasalamat sa bugana nga patubas halin sa ilang ginabungkal nga mga duta. Bangod sa presensya sang kapilya, nakabisita man diri ang Missionary Sisters of Lord's Table, kaginkantuan ang tanan nga mga pamilya sa mga barangay nga nahamtang sa tiilan sa bukid. Natukod man ang maggagmay nga Kristiyanong katilingban kon MKK. Isa kagamay nga kumbento marang natukod sa kilid sang kapilya bilang palahawayan sa mga nagabisita nga mga madre kag pari kag mga misyonaryo. Ang Archdiocese of Haro nagdesignar man sang permanente nga pari sa lugar kag subong ginakalipay gid sang komunidad ang selebrasyon kaangay sang misa kada Domingo, Misa de Gallo,
Holy Week celebrations kag iban pa. Magluwas diri napasanyog man ang infrastruktura kaangay sa mga farm to market roads, supply sa matinlo nga tubig kag pasilidad sa sanitation. Madamo man nga kabataan ang nakatapos sa ilang pagtuon kag nakapangita sang mas maayo nga oportunidad. Nag-usbong man ang palangabuhian pagi sa produksyon sang kopra nga naghatag sang mas mabakod kag sustainable nga kita para sa komunidad. Hiyari si April Rose Caballero, nakatapos sa iya pag-eskwela bangod sa iyang ginikanan nga nag-aobra sa Mount Karaitian sa idalom sa Adapt the Mountain program. Sang una, iistorya ko lang ang kabuhi namon sang wala pa kami halin sang wala pa kami nag-aobra sa kay Engineer Hardy Lisa. Sang una, ang pangabuhian namon is ang pangabuhian sang ginikanan ko is pagpangumalang mais kag talamnan. Hasta nga nag-abot di si Engineer Hardy Lisa sa amon lugar kag may ara siya proyekto nga gindala di sa amon kag hasta nga nagpangita siya sang tawo nga para magobra sa iyang kadutaan diri nga ginpangbakal niya kag ang duta nga na is ang ginbakla niya sang duta is mga kaluluhan ko man kag amo man na siya ang duta nga ginatalauma sang akon ginikanan. Halin sa akon nga mga lulo kaluluhan gid halin sang una ang pinakalapad nga duta is halin gid sa lulo ko nga nabakal ni Engineer Hardy Lisa. Baligin panubli lang sa amon man nga lulo nga papa sang akon nga papa man. Asa sang ulihi nga na may proyekto di sa Engineer Hardy Lisa nga kalubihan. Una-una is mais. Tapos ang ginikanan ko nagaobra na diri sa iya. Until nga nagdugang naman sa project ang iya naman nga balinghoy. Tapos ang balinghoy amo na ni ang pinagid kadugay niya nga project diri is ang kalubihan. So halin sang natubuan ako sang buot diri sa lugar namon, dako gid ang nabulig ni Engineer Hardy Lisa kay ang ginikanan ko diri nagapanarabaho sa iya. Bali ang bulig ya sa amon is ang may sweldo ang ginikanan ko. Tapos syempre naga-eskwela kami sang mga kauturan ko. Amo na ang nakapatapos sa amon hasta nga syempre damo man kabudlayan kag pagsakripisyo hindi lang sa ginikanan ko kundi para man sa amon nga mga kabataan kay syempre kulang gid kung halos pero tungod sa paghimakas ko nag-school girl ako nag-star sa tao hasta nga nakatapos ako. Tapos nagawa ako board exam, nagtapos ako sa kurso nga Bachelor of Elementary Education sa Ahoy, Niso Ahoy Campus. Hasta nga nagkuha ako board exam, nag-review ako sa CBRC hasta nga ginsali ko gid ang akon nga sa Ginoo nga makapasar gid ako kay tungod man sa paghimakas ko. Subong sang May 2024 nagwa ang results sang akon nga sang board exam kag luckily nakapasar gid ako kag nagapasalamat gid ako nga tungod sa ginikanan ko nakapasar ako sa board exam. Sa subong nagatrabaho na ako sa Niso Ahoy Campus mismo sa kung diin ako nagtapos sa akong kolehiyo. Dako gid ang nabulig sang bukid nga Karaitian kay tungod sa iya syempre damo gid ang iya nga nabulig, especially sa amon dira kami gakuha tubig, dira ang source namon sang tubig. Tapos may ara man nga times nga kung kisa dira man kami gakuha sang amon mga kinahanglanon. For example kung magpatindog kami balay may kahoy dira nga syempre hindi man nga sila nga gintanom ginada pero nagatubo lang. Syempre nagapangayo man kami abiso sa Engineer Hardy Lisa nga kung pwede ka pangayo kami da kay gamito naman sa amon balay. So okay man kay engineer amo na nga nagakuha kami dati. Kumbaga dako gid ang nabuligya. Yari si Memia Balkin, 25 katuig na nga nag-aobra sa Mount Karaitian sa idalom sang Adapt the Mountain program.
tungod sa project ni Nilo Hardilisa, nakatapos ang mga bata ko sa pag-eskwela. Ulo, tapos ang iban ang porsigido mga eskwela. May duha lang ang high school graduate. Wala mo sir sa una, sa wala pa ning project ni Sir Nilo. Pigaado gid kami sir. Ginawa lang namon makakita sa ipabalon sa mga bata, pagkaon namon. Muna ang amon nga ginapasalamatan gid diri sa project nga nini. Daw wala na gawa mga tanong permi lang nagakasunog. Tapos ti subong may project da siya nga lubiman. Ti daw kanami na gid iya sir kay wara ng mga talon. Amon sir pasalamat gid kami nga naprotektahan ang Karaityan kay ti daw wala nagawa kami sunog da nga maano sa Karaityan kay kasi aglabot na to sa punta sir ang kalayo. Ti tungod sang iya nga pagprotekta sang Karaityan amo daw talagsan na lang gaano daw wala na gani na sunog. Kaya niya mo anya pailan bisan masunog ang dito sa ubos ang sa diri sa Karaityan di masunog. Para sa akon mga kaupdanan, salamat man sa pagbinuligay naton nga nagatrabaho kita adlaw-adlaw para makabuligay. Sa subong, bisan may mga pagpanghangkat pa sila nga ginatubang, nga isang padayon nga nagkakatabo nga kaingin, kag pamahog sa seguridad, hindi manigar nga dako na ang ginbag-o sang Mount Karaityan, kag sa mga tao diri. Yari si Engineer Nilo Hardilisa, ang past president sa Rotary Club of Iloilo South. Nagpasalamat gid ako nga nakabugtaw man sila ang amon dira nga mga pumuluyo kag ang palibot man namon nga mga lugar dira nga kung makita nila ang amon dira nga ginaobra kabay pa nga mailog Manila kag subong sini ang amon dira yang naga ulubra kag ang katapo dira subong sa Adapa Mountain kag ang sa livelihood makita mo na nga mga malipayon na sila kag ang siling ko gid ang panginbulahan kag ginatamyaw ko sila kag ang ilang pagtinguha no nga mapadayon ina nga obra kag ina siya mapanubli na sa inyong nga kabataan sa ulihi kag ang aton niya nagsugod lang kita sina kag may ipapanubli kita kag ang aton nga utang na bayaran naton kay may dako kita nga utang sa dason nga generation so ang aton nga utang at least nabayaran naton sige padayonon ta ang aton nga ginahimo kay ini mangin ano ini siya mangin isa ini gabay nga makita man sang iban nga katawhan kagabay pan nga ilugon nila kag ang inyong pagpangabuhi nga malipayon kag masulhay kag dako gid ang akon pasalamat sa buylog na sang mga pumuluyo dira nga nagbulig nga ma-adapt ang mountain nga Karaityan kag ina hindi lang na siya nga ginatawag naton nga Mount Karaityan kundi nga nagiging nanay na naton subong kay nga ginanurish na nakita. Imaginon mo nga may tubig na tadaya subong hindi na mo budlay no nag-aimo na ta pump kag tapos ang mga buyog ay sus makita mo lang ang mga hunis ang buyog nga naga-pollinate sang kalubihan subong ni naga-increase pala na ang mga bunga yakidamo na kami na buyog and then makita man sa kagabihon nami sa mga ninipot so, really nagbalalik na ina kag ang sa ulihi nga ang bugay sang makaakuara sa aton
Kagina siya, dako na nga grasya nga ginhatag sa aton. Di pasalamatan taman ang aton nga manugtuga, ang aton mahal nga Dios nga nagiya sa aton paagi sa hutik. Kaangay sang kahulugan sang Domingo de Pascua o kung Domingo sang Pagkabanhaw. Ang Mount Karaitian, ang pahanumdom nga posible ang liwat nga pagkabanhaw kag pagbag-o hindi lang sa tawo kundi mangin sa mga dunang manggad nga mismo ang Dios ang nagtuga. Halin sa mala, nagalitik kag kaging nga duta pagkadto sa bugana nga kabukiran gikan sa kapigadohon padulong sa paglaom. Ginapakita sa istorya sang bukid nga ini nga paagi sa pagtuo, pagbuligay kag paghimakas mahimo magpadalinsing ang bag-o nga kabuhi kag matabo ang pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw sang bukid Karaitian feature story isa na naman kaproduksyon sang News and Research Department sang Bombo Radio Iloilo. Para sa Easter Sunday Special sa Good Morning Philippines, ini si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Good Morning Philippines.